Amo sining itsura sang Baji-Baji Falls mga duha ka semana matapos maglupok ang bulkan Kanlaon. Halin sa amo sining itsura sang Baji-Baji Falls sa Barangay Kabakungan sa La Castellana. Amo na sini ang itsura duha ka semana matapos maglupok ang bulkan Kanlaon. Ang santuanay napalibutan sa naga-green nga mga dahon, nagkambyo sa gray ang kolor. May mga abo pa nga nagatapik sa mga dahon. Ang iban, nagkalalaya na. Kutob lang sa mga tanom sa ibabaw, nga nabasa sang ulan ang nagbalik color green. Ang malapad nga linaw nga ginahulugan sang tubig, nag-amo na lang sini kagamay. Paano abi? Kay napuno sa mga nagmala nga lahar kag mga bato ang tunga sang linaw. Makita pa ang traces sang sulfur sa nagailig nga tubig. May gamay pa nga baho sang sulfur ukon na supre. Istorya ni Boy, ang caretaker sang Mystic Forest Spring Resort sa tupad lang sang Baji-Baji, nagsaka ang tubig sa nag-agi diri ang lahar. Kay isang ordinary nga baha lang po pag bagyo na buot na di siya. Pero pag lahar diri lang sa. Di na stand tubig paglahar? Dito. Tatabunan ang mga bato? Amo lang ako. Dala lang ako. Kung may kumulbako, pag may malabot, di ko na. Malabot pag dito. Ang nagtiga nga lahar, pwede na malapakan. Nangin alagyan na pakadto sa busay. Pero wala sang matiga nga lahar sa mabugat nga tawo. Hindi sa ano. Oo eh. Tigagi masyatan, galing kaya ko guruli ko. Ahay, nag-give up siya. Sa piyak sang masubo nga vibe sa palibot, nakuha pa sa sini nga mga kabataan nga mga lipay samtang nagapaligo sa busay. Hindi nalubog ang tubig nga nagahulog diri. Kinaanda na nila nga magpaligo diri kung wala sang klase. Ganit sa makita nga nagklaro na ang tubig, balik naman sila sa pagpaligo diri. Ang iban, wala naligo. Lalo na! Hoy! Kilala niyo na tsura niyo! Hoy! Hoy! Sa ulan nga stand tubig? Dalom kinaya? Subong yan, nag-amo na na. Ano ba'y Kanlaon? Ligo lang mo nilagaw? Lagaw lang. Lalagay na ligo kay damo Ang Mystic Forest Spring Resort, temporaryo nga nagsira, pero sa maabot nga kapistahan ni San Juan sini nga June 24, liwat sila magabaton sang mga bisita. Buksan na ang resort kag hindi lang anay pagpakadtuan ang busay.
May malapad man abi sa gihapon nga swimming pool kung sa diin pwede maka-enjoy ang mga bisita. Sa man ini kapamaagi nga makaamat-amat na sila bangon gikan si epekto sa paglupok sa bulkan. Nagapati sila nga sa tayuyon nga pag-ulan, mahugasan ang tanan nga mga abu kag lahar gikan sa bulkan kag panumbalik liwat ang katahom sang Baji-Baji Falls pati na sang bulkan Kanlaon. Updan ta, suportahan ta ang liwat nga pagbangon sa sining nga mga tourist destination kag sa sining nga mga resort sa palibot sang bulkan Kanlaon. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dirubing, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Sa liwat, ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping Dirubing.